food delivery, ginpahapos nga pamaagi para order sang customer, maserbe. Hindi na kinahanglan magpadulong sa restaurant para paborito mga potahe matilawan. Kay mga rider na ang bahala sa tanan. Apang, hindi parehos sang iban nga trabaho, ang food delivery ang naupdan sang mas mataas nga risgo. Risgo sa trabaho sa isa ka food delivery rider istoryanta upod kay Jeremy Marcos Española. Good morning, Jeremy. Good morning. Kamusta ka? Kamusta ang imong pagtrabaho bilang food delivery rider the past few months? Okay lang makapoy pero that's life. It's good, no? Kay Tiko may amo na ginatubang niya, wala yung gasuko, no? Kapoy man, padayon sa gihapon. Pero gusto na ako ng balance, saan ka nag-umpisa magtrabaho bilang food delivery rider? It all started, I think, February. Alright, sige. This Feb. So mga more or less, mga pila na kabulan, no? 6-7 months na sa trabaho ngayon. Yes. Nga pili mo man nga mangin food delivery rider sa kadamo sang pwede trabahon nga mo ni. Well, it all started with the pandemic. Of course, nag-resign ko sa job and at the same time, nag-stop ang school. So, since I owned a motorcycle myself, it was the only logical job to have. Plus, I've heard okay yung pay is as a rider. So I took the chance and that's the whole story. I became a food delivery boy. Alright. Ikaw sadtong amon gin balita nga nadisgrasya samtang nagadulong sang ginorder sang imo customer. Paano to natabo? I was minding my own lane. Tapos, ang tricycle driver sa likod ko, ga-drive siya gatalikod. So, gin-head-on niya ko sa buli. Kag ginkaw ng motor sa dalab sa tricycle. Okay, mayo man napilasan ka sadto, nadagdag ka gid sa imong motor? Napilasan ko sa right knee ko dampe. Kag hindi ko maulag ang ako na ankle. Sang time nga to nga na-disgrasya ikaw, anong nagsulod sa ulo mo during that time? First na nagawa sa ulo ko is i-update ang customer. Kaya syempre, base matingala sa delay ang pagkaon. So wala ka ako sa loob. Nag-call ko anay sa iya na ma-delay gamay kay nabungguan ko. Imbis nga ang lawas mo pa unahon mo kay na-disgrasya ka na, may pilas ka. Na-concern ka pa nga basi ma-delay ka kay concern mo pang ang pagkaon sa customer mo. Nga mo ina is that a value system nga unahon gid gyapon ng customer bisan ano pa nga sitwasyon? Though instinct lang do ka sa akon kay Loay managya mag-aasa tapos lang magulat tapos wise lang kabalo gali mo na to natabo sa akon. Pero wala ka nanugid na aksidente ikaw. Nagtawag ko ba kung ma-delay for a few minutes kay gibungguan ko ka tricycle at the moment. So na-delay ha. So ano natabo, nadulom mo man malagyapon ang pagkaon bisan na mo na to natabo simo? Actually, though around 200 meters man lang siguro within the destination ako sa customer. So nagdalagan man sa pasagwa kag nakita ya ko sa dalan. So lapit na lang. Anong reaksyon naman sa Lapit customer? na lang gid. Nga amo nang natabo kag para gito siya tani ang ginadala mo. Siya man actually ang nagstay gid sa tupad ko, nakuha man ng food kay wala na ula sa box ara ba Japon. Ang iban niya ng mga food na naula kamay pero most of it ara man sa sulod sa bag. Okay. So, Tapos nagatag man siya extra money para pang ospital ko. okay. Para sa imo experience kati around a month no, magluwas sa aksidente sa dalan ano pagid ang mga risgo sa nga dala sang ini nga trabaho mo? Sa init, sa ulan, kag mera man iba na bogus na mga buyers na makancel sa orders di balda ginasamon. Mera man na incident na nag-order sila, pag-abot ko confirm ko ilang name sila giman kaso hindi nila pag-accept kay wala sila kanang nag-order. So anong kakatabo? Anong proseso in those cases? Sino manabunan? Sina kamugid bala o kung may ara nga arrangement kundi Ang company. ang company nga panabon sina? Panabon gid na. Okay. Anong hindi mo malipatan naman yung the positive note? Ani may mga risgo, may mga aksidente, may mga pangsasko. But on the positive note, what experience so far nga hindi mo malipatan ginubra mo sang customer ninyo? Sang pandemic actually damo-damo mga mayo na tao nag-volunteer magatag sa mga free lunch, mga pamahaw sa amo ng mga riders gapang para sila.
sa iban gatag dako-dako na tips kay syempre hindi man sila kagwa mo with the ECQ going on. On that note, anong nabatsagan mo nga ginakabig ka mga food delivery riders nga frontliners? What's ngon, importante ng inyong papel ini nga pandemya kay para hindi na kailangan magwa, hindi na magrisgo ang pamilya, makakaon sila gyapon. Ano nabatsagan mo being considered as a hero, no, as a frontliner? Nalipay man kay besides na makabulig ko sa sarili ko, mayroon man nagatag ta bulig sa iban. That's good, no? Anong ginaobra mo naman niya sa mga matipon mo nga sweldo, income, what do you do with this, no? Support para in kaso mga break klase pwede ba pa-enroll dayon kay balon. Outside the income, outside siguro the opportunity to study, para sa ano ining tanan mo nga pagpaninguha nga ginaobra, nga nalusong mo ang posible aksidente sa dalan, init, ulan, no? Para sa diin ni tanan ng pagpaninguha mo, Jem? Para man makabulig sa sarili ko kag makabulig man sa ginikanan ko na hindi mataman gasto. Sa subong syempre damo-damo na gina-face na problema, damo-damo na wada na obra para sa mga friends ko na wada ang ginobra tungod sa pandemic. Keep going lang. Without hustle, wala premyo eh. So, pag may tiyaga, may nilaga. Basta mambal ko lang sa mga fellow ko na food riders, magbiyahe, chill-chill lang, kay makaulat ginang customer, ang kabuhi tayo isa lang. So, ride safe always. Okay, kabay pa nga wala na sa masunod nga aksidente, you'll be safe and matuman ang mga tanan nga handom mo sa kabuhi. Salamat, Jem, sa tiyon ginhatag mo sa amon. Thank you. Okay. Kanami kay ang iya nga pagpaninguha, ginaprepararya man siya pag-eskwela para siya futuro kay siya pamilya. I think sakto yung nahambal niya nga kung may pagpaninguha, may kwaon gid kita sa ulihi nga maayo. Duga nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.